Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. So, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 7, 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa mo na YouTube channel, ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag, mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Deputy Chief of Police ang Police Station No. 3 ginkakas sa puwesto. Pero hindi magpapili gobernador sa probinsya Tubtub Yara si Lacson. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte pagasuportahan ng US kung maapektuhan ng mga Pinoy nga nakabase sa Middle East. Anay Vice Governor sa Sultan Kudarat patay sa ambush. Kag sa atong balita international, anay National Security Advisor ni Trump handa magtestigo sa impeachment trial. Sa sports, sa balita, Dalasal Green Archers may bago na nga head coach. Kag sa atong balita entertainment, Apple Dia pagin pasibangdan kun nga wala nagkadto si Casey sa birthday ni Sharon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Una sa aksyon! Lasay 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal.
ginkakas sa pwesto kag ginapa-report sa Bacolod PNP Headquarters ang Deputy Chief of Police si Lieutenant Virgel Valdepeña. Baon siya sa labton bilang Deputy Supervisor sang natabo ang pagpalagyo sang 4 ka mga preso sa custodial facility sang Police Station No. 3 kahapon sang kagahon Enero 6. Sunod kay Bacolod PNP Director Colonel Henry Biñas, plano man niya kakason sa Bacolod PNP Sanday Police Staff Sergeant Eric Olverio kag Police Corporal Orwayne J. Nedado kagisaylo sa Police Regional Office kon PRO 6 sa karon temporaryo nga nahilway Sanday Olverio kag Nedado matapos na kampiyansa hapang sa headquarters na sila mag-report. Sa debloan si Olverio hamong jailer kag si Nedado naman ang desk officer sang natabo ang pagpalagyo sang mga preso. Ginhatagan sang 2 ka semana si Police Major Ruel Culanag ang hepe sang Police Station 3 para arestohon liwat ang 4 ka priso nga nagkapalagyo sila custodial facility. Sunod kay Bacolod PNP Director Colonel Henry Biñas, ila ginahulat ang resulta sa investigasyon sa Bacolod PNP Investigation and Detective Management Unit kag kalakip nga imbestigahan ang tanan ng kapulisan nga naka-duty sang natabo ang pagpalagyo sa mga priso. Dugang Panabinyas, pangatubang si Culanag sa kaso administratibo bilang command responsibility sa natabo. While the investigation is ongoing, maka-operate and mari-arrest niya ang mga escapist. Ang mga alert, may investigador, I think mga 7 to 8 except sa mga nasa beat duty nila, pero wala man sa problema sa pagkanda sa investigation. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Biñas. Nagapilar si Police Major Ruel Culanag ang hepe sa Police Station No. 3 sa mga pumuloy nga buligan ng ilang ahensya gud liwat nga madakpan ang 4 ka mga preso nga nakapalagyo sa custodial facilities sa Police Station No. 3 kahapon nga adlaw. Suno kay Culanag handay ni nga maghatag sang padya sa sinuman makatulo sa lokasyon sang 4 ka mga pugante nga Sunday Sunny Capa, Eli Lorenz Sazon, Michael Peñoso kag Jeffrey Ilangos. Dugang pa ni Culanag nga mahimo makadakop ang mga pumuloy sa mga escapee bagi sa mga citizens sa arrest. Nagpangabay man si Culanag sa pamilya sa mga preso nga nakapalagyo nga pasungkaon ng ilang himata agud wala sang malain pa nga matabo sa mga ini. Nagpangabay si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga pulis nga nagaduty sa kada police station nga hindi magkumpiyansa kag istrikto nga i-check ang bag sa mga nagabisita sa presuhan. Ini kasunod sang insidente nga pagpalagyo sang 4 ka mga preso sa Police Station 3 paagi sa paglagari sang rehas sa tungka agawon sang Enero 6. Suno kay Familiaran, makatilingala kung paano natabo ang insidente, rason nga dapat siguraduhon sa kapulisan nga secured ang prisuhan. Dugang pa ni Familiaran ang insidente ang magaserbi ng leksyon sa tanan nga police station sa Bacolod nga mangin alerto sa tanan nga tion. Ehemplo ni Familiaran nga bisan sa Bureau of Jail Management and Penology may mga nagabisita sa prisuhan nga nagatingwa nga magpasulod sa illegal nga droga. Nanawagan ng vice-alkalde sa publiko nga i-report sa otoridad sa tion nga may mga impormasyon angod sa ginatiniran sa mga suspect para liwat ini nga maaresto. Sa iban nga balita lokal, ginanunsyo ni Negros Occidental Governor o Vice Governor Jeffrey Ferrer nga wala siya sang plano nga magpapili sa pagkagobernador sa maabot nga eleksyon. Samtang yara pa sa pwesto si Governor Eugenio Lacson. Sa unang press conference ni Ferrer subong nga 2020 iya ginsiling nga kumbinsido na siya sa posisyon bilang vice-gobernador kag handa nga tapuson ang 3 ka termino sa sulod sang 9 ka tuig. Suno kay Ferrer, wala sang sino man nga impluwensyado nga tawo kon grupo ang makaingganyo sa iya sa pagpapili bilang gobernador sang Negros Occidental. Suno pa kay Ferrer, magapabilin man siya bilang presidente sang local political party nga United Negros Alliance, samtang chairman naman si anay Governor Alfredo Marañon Jr. Sunday Lacson kag Ferrer hamo ang nagtandem nagligad nga eleksyon. Natala na nga sa pulong ni Mayor Evilio Leonardia kag sang Solid Waste Action Team o kun SWAT ang 61 ka mga kapitan sa Bacolod subong nga semana o kun sa masunod nga semana para talakayon ang waste segregation program sa Bacolod subong nga tuig. Suro kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran ang pamuno sang SWAT, may mga tubo o kung may mga tubo pa nga ipahamtang ang kontraktor sa konstruksyon sang cell number 2 sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Suro kay Familiaran, sa tion nga ma-turnover na ang cell number 2, wala na sang may mahimo ang syudad kundi kolektahon ang napaina nga basura sa mga kabaranggayan kay establishmento. Dugang pa ni Familiaran,
dapat nga ipatuman ang no segregation, no collection policy sa unang quarter sang 2020. Rason nga liwat ini nga nanawagan sa kooperasyon sang publiko. Sudo pa sa vice-alkalde, sa idalom sang layi kung hindi makasegregate ang mga pamalay sang inabasura, ang barangay amo ang mag-segregate sa mga basura. Si Mayor, I think this week or next week, ma-meet siya aton liwat mga barangay officials. After turnover na siya city government, you have no choice but to collect only residual waste or segregated garbage. Ang kawahin sa pagpahayag ni Bacolod Vice Mayor El Cid Familyaran. Sa katapusan nga balita lokal, ginabi-abi ni Karapatan Negros Chairperson Carissa Dagatan ang desisyon ni Judge Eduardo Saison sang Regional Trial Court Branch 54 matapos ginbasurang kaso batok sa anong ka mga lideres sang progresibo nga grupo. Suno kay Dagatan sa desisyon ni Saison na sa Enero 3 tuig 2020, ginpahayag sining nga kulang ang mga dokumento nga ginpasa sang prosekusyon batok sa mga respondent kasanday Roberto La Chica, Romulo kag Marmalin Bituon, Albert Lacerna, Noli Rosales kag proseso Quetzon rason nga gin-dismiss ang kaso nga illegal possession of firearms, ammunition and explosives sa batok sa ila. Ginklaro man ni Dagatan nga wala pa nahilway ang atom sini ka mga kaupdanan bago di mga pending cases pa sila sa korte. Kinakabig man ni Dagatan nga tactical victory sa ilang bahina ang desisyon sang korte bangod. Dili nakita nga mga pato-pato ang kaso batok sa mga lideres sang progresibo nga grupo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa imo pag-exercise ini magkalipat nga mag-detoxify ug gali ang pag-inom sa ang nagatindo sa imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga ataya. Ini man nagabulig panubo sa imo nga blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon. Hula sa aksyon! Las 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye nasang mga balita nasyonal. Pagasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Estados Unidos sa tion nga maapektuhan ang mga Pinoy nga nakabase sa Middle East sa tungasang tensyon nga nagaluntad sa tungasang US kag Iran. Ining ginhimo nga paleg ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos gintalakay sang presidente upod ang mga miyembro sang gabinete angon sa nagakatabo sa Middle East ang plano nga pagpapuli sa mga Pinoy sa tion nga magluntad ang away militar sang US kag Iran. Suno kay Panelo, hindi mangin neutral ang Pilipinas kag ginpalayag sang presidente sa ila pagsinapol nga mag-aapin ang pungsod sa mga American kun may mga Pinoy nga maulamida. Dugang pa ni Panelo, ginmanduan ni Duterte si Presidential Advisor on Overseas Filipino Workers Abdullah Mamaw nga magkadto sa Iran kag Iraq kag ipalambot ang friendly caution ni Duterte sa gobyerno sa among nga mga pungsod. Gintugian naman sang Chief Executive ang mga miyembro sang gabinete nga magbalay sang repatriation plan sa tunga sang nagalala nga tensyon sa Middle East. Wala ka Malacanang sa pagsaka sa inflation rate para sa bulan sang Desyembre. Sunod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nagapabili nga sulod sa target sang gobyerno ang 2.5% nga December inflation, kag kumpensaron tama kanubo sini kumpara sa 6.7% nga peak sang inflation sa tung 2018. Dugang pa ni Panelo, padayon nga ginabantayan sang economic manager sang gobyerno ang inflation. Base sa pahayag sa National Economic and Development, ang pagsaka sa inflation sa Desyembre 2019 tungod sa pagsaka sa presyo sa food kag non-food items, subong man ang pagsaka sa presyo sa produkto nga petrolyo. Sa dugang pa nga balita national, nagmando sa Department of Interior and Local Government ako na DILG Secretary Eduardo Anyos sa Philippine National Police ako PNP nga strikto nga screen ang mga aplikante nga luyag mangin pulis kasunod sang 17,000 nga pulis ang pagakuhaon subong nga 2020. Sunod kay anyo wala dapat sang second-rate officers nga kuhaon kasunod sang damlaglang issue angot sa mga ninja cops nga ginaligara nagarecycle ang sang illegal nga droga naging kaakig ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod pa kay anyo karon nga gindoble na sang presidente ang sweldo sang kapulisan. Dapat i-hire lamang ang pinakamaayo nga applicant sa karon nga henerasyon. Nanawagan man ang DILG Secretary nga strict ang recruitment process sa pag-hire sa mga pulis kag hindi pwede ang mga applicant nga hindi mentally kag physically fit. Bangod sa hiring mag-aumpisa ang cleansing program sang PNP. Una na gin-authorize sang National Police Commission o NAPOCOM kag Department of Budget and Management nga punan ang 17,000 nga vacancies sa PNP subong nga tuig. Patay ang anay Vice Governor sang Sultan Kudarat matapos ginambush sa motorcycle riding in tandem suspects sa National Highway sa Banwa sang Lambayong pasado las 2 ng hapon Martes. Base sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa Mitsubishi pickup nga salakyan ang napatay nga ginkilala kay Orlando Recinto kag papuli na kuntani sa ilabalay sa syudad sang Takurong sang ginluthang sa mga sospetsado. Gindala sa hospital sang syudad si Recinto apag gindeklarar nga dead on arrival. Si Recinto ang nagserve bilang alkalde sang Lambayong Sultan Kudarat sa diin ang iyabata nga si Francis Eric Recinto amuman ang vice-alkalde. Padayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa motibo sang insidente. Hula sa balita! Hula sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:22. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala kag palangga. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita international, handa nga magtestigo sa impeachment trial ni US President Donald Trump ang yaanay National Security Advisor nga si John Bolton. Ginapaabot sa House of Representatives sa US nga dako nga bagay kag madamo sila sa nga magkuha nga ebidensya sa testimonya ni Bolton. Partikular nga pangabayon kay Bolton ang mga impormasyon sa ginahimo nga pagpuwersa ni Trump sa Ukraine para imbestigahan ang iya kontra sa politika. Si Bolton ang na-mentionar na sang iban pa nga mga testigo nga nagpagwa sang statement sa House Impeachment Investigation. Nagagwa sa investigasyon niya ginbalibaran ni Bolton ang desisyon ni Trump nga i-delay ang $390 milyones nga military aid sa Ukraine. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga sports sa balita, napilian si Frederick Derek Pumaren bilang bagong head coach sang Dalasal Green Archers para sa UAAP. Ginpagwa nga statement sang Dalasal University, epektibo 1 o kon Enero 1 tuig 2020, si Pumaren ang head coach sang men's basketball team sang universidad. Si Pumaren na nagserving head coach sang Green Archers sumalin 1986 tubdob 1991. Tuig 1989 sang makuha sang Lasal ang unang kampionato sa UAAP. Nagserbi man nga coach sa mga nagkalilain nga team sa PBA si Pumaren
Dang isang Pepsi, Sunkist, Santa Lucia Pure Foods, FedEx kag Token Tex. Kabay naman sang coaching staff sang Green Archers bilang assistant coaches. Sunday Gian Nazario kag Carmaine Beard. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginpasibangdan ang international singer nga si Apple Diap nga mo ang rason kun nga wala nagkatambong sa birthday sang iya iloy si Casey Concepcion. Disabled ang comment section ni Casey Concepcion sa iya nga IG account kabangdanan nga wala makareact sa birthday greetings sa o kun wala sa may makareact sa birthday greetings sini sa iya iloy nga si Sharon Conata. Personal nga rason ang ginahatag man ni Casey sa wala pag kadto sa birthday celebration sang iya nga iloy nga kun sa diin present man ang iya nga utod kag si Senator Kiko Pangilinan. Nag-story naman si Casey sa iya nga post. Sa baluan, naglapda ang report nga ginalink sa karon si Casey kay Apple Diap apang wala naman sang kumpirmasyon halin sa duha. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:29 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 7 tuig 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!